Sa Good Vibes, mga nagrense coaches nga nangin kabahin sang kadaragan sa mga Pinoy boxers sa Olympics ang ginapabugal sa syudad sang Bago. Aton sila kilalahon sa report ni Nico Delfin. 1996 sa masaksiyan ni Olympic boxing coach Nolito Velasco ang kadalagaan sa iyang manghod nga si Mansueto Onyok Velasco nga nangin silver medalist sa boxing event sa Atlanta Summer Olympics. Gani sa pagsambuwa naman ni silver medalist Neshty Petesio sa women's boxing event sa Tokyo Olympics, daw nangin flashback sa iyang tanan samtang nagatanaw sa ringside. Si Petesio ang nahauna nga Pinay boxing Olympic medalist nga naghalad man sang kadalagaan para sa iya boxing coach nga si Nolito. So, parang premonition nga na tabo nga daw daw pinanganak Yunyok nga daw nanganak ulit daw anak na lang Yunyok inisting nga nagampang nga ng silver. Kaya mo man ang desisyon daya man pero unanimous di apon desisyon. Si Nolito nga utod man sang boksidor nga si bronze medalist Ruel Velasco sa 1992 Barcelona Olympics amo man karon ng coach sa kadalagaan ng Carlo Paalam nga natalana magasambuwa para naman sa flyweight semifinal sa Tokyo Olympics. Balantayan man ang hampang sang isa pa niya ka boksidor nga si Yumer Marshall sa middleweight semifinal sa Olympics. Ang amo niya daw para ginasaton sa Pilipinas inang bayan ginahalad para sa aton kay para nga makilala naman tabla sang bilog nga kalibutan nga bagang aton nga lugar gamay lang pero araga kon sa boxing laga ga bato diya sa Sumbagana iblatin mo na nga ginalad mo sa aton sa inang bayan. Kung sa aton nga mga nga mga kisimanway nga sa mga bilog nga pamulyo sa Pilipinas mula mo ginatingwa mo na mo nga nasakripisyo mo. Si Nolito kag ang kaupod niya nga boxing coach kag anay Olympian nga si Rinaldo Galido ang lunsay ginapabugal kag ginadayaw sang syudad sang Bago sa bugal nga ilaman ng palabot hindi lang sa syudad kundi pati na sa patag sang international competition. Anay palaro boxer man si Nolito nga naghandom nga magrepresent sa pungsod sa Olympics. Bisan wala niya man malabot ang iyan ang inhandom, tig lumapaw naman ang bugal kag kalipay nga iya nabatsyagan para sa mga atleta nga nagtuman sang iya ginahandom nga mga kadalagan. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.